Alright, mayong aga no sa aton nga mga ka-PN dira kag sa aton nga mga live viewers. So ari kita diri subong sa may buhang flyover mga ka-PN no. Sa diin na mo ining iya nga itsura kag naka-schedule ini nga pagabuksan sa Marso mga ka-PN. So sa hindi wala pa man exact gid nga week no kung san pero pagabuksan ini nila March mga ka-PN, this coming March. So may ara na lamang sila isa ka bulan no para i-secure or ipanamion pagid nila no ang muni nga nasambit nga flyover mga ka-PN. So sa kaon naton ini kaga for the information of everyone, duha lang ini ka lanes no. Unlike sa Mayungka flyover, ang buhang flyover is 2 lanes lang mga ka-PN. So approaches na lang ini kuno ang kulang according kay Assistant Regional Director Mr. Al Fruto. Gin confirm niya no nga March pagabuksan na ini. So ara kung makita naton so kahapon ginarapingan ini mga ka-PN kag gina-furnish nila ang nasambit sining flyover. So late 2019 sanggyan suguran ini ubra mga ka-PN kag pagabuksan ini nila subong Marso sini nga tuig. Alright, no, so makita naton ginapintahan na ini ang girder dire. Morning no. Ara no, so may mga sa kilid sining iyang girder is may mga street light na mandiri nga na installed, pero I believe poste pa lang mga ka-PN. Ano, so ang contractor sining nasambit nga flyover is ang F. Goria nga contractor mga ka-PN. Ara no. So mo na ang iya diri nga details, malapitan naton. So madamo man ang nagabantay sang pagbukas sining nasambit nga flyover, since nga if mabuksan na ini makapian-pian na ini sang traffic no diri nga area mga ka-PN, kag mapadali ang pag kadto sining aton nga mga kauturan sa ila sining nga destinasyon, sa ila trabaho, sa ila nga eskwelahan, kag sa kung diin pa sila no may transaction mga ka-PN. So dito sa piyak nga area kina medyo natapos na, and amo na lang diring sa piyak naman nga sa opposite naman nga area niyang gina obra subong no. So sa liwat sa mga late viewers naton dira, ari kita diri sa may buhang flyover sa diin amoy ning iya nga sitwasyon no, kag pagkabuksan ini sa maabot sining
bulan sang Marso mga kapien. So ari kita diri subong no sa mga nagaobra diri. So kung makita naton ang ginaplastar ini nilang mga kabilya no nga pagabuhusan nila inisang semento and all set na gid ang ila sini nga pag-obra para sa upcoming opening sini this coming month of March mga kapien. Aw. Alright, so sa naibaluan naton medyo ano man diri no, malawig-lawig man diri kung kisa ang traffic sa muni nga area especially during rush hour. And dako gid ang bulig sining pag-construct sang nasambit nga flyover para sa aton nga mga kauturan nga hindi na ma-delay kag mapahapos no ang ila sini nga mga transactiones sa ila sini tagsa-tagsa ka mga destinasyon mga kapiyan no. Alright, so 382 meters no ang kalabaon sining nasambit nga flyover mga ka-PN. And almost 300 million man ini no ang budget sining nasambit nga flyover kag full concrete ini mga ka-PN. Alright, so amo lamang ina ang madulong ko sa inyo subong aga no. Alive kita diri sa may sitwasyon sang buhang flyover. So sa liwat, ini si RM Kalantas, mayong aga.